So, sa liwat, may gabi sa tanan. Hopefully, maging okay na nisa. Sige. So, ano kataliwat sa aton nga pag-share sang pulong sa Ginoo kami may distraction na siya gamay apros kilang. Sige hapon, patayon kita sa aton nga muluaton. So, sa liwat may gabi sa tanan, may gabi sa magabiyo kag sa nagabiyo na sa aton nga live diri sa tingog sang kalawasan. So, pasalamatan tang Ginoo nga sa gihapon kita kita ginubayan nga makalambot diri sa aton nga sa diin kita naga-live. So, sa liwat no, ang aton nga verse nga pagpamalandungan sa sinya gabi no, aton niya siya ginkuha sa Manugwali, Kapitulo 7, versikulo 3. Nga amoy niya ang gindikanan sang title sang aton nga topiko sa sinya gabi. But before sina mag-pray kita agod sa sugod sa aton nga share sa pulong sa aton Ginoo. So let's pray. Father in heaven, Ginoo, salamat sa gihapon nga nagitugutan mo naman kami ako nga magwali sa iyong mga pulong. Kabay pa Ginoo nga sa gihapon ikaw mag-upod sa amon kag hatag man ako Ginoo sang kaalam kapag hangop Ginoo nga ma-share ko ining pulong sa imo kag hopefully Ginoo nga wala na sang distraction nga mag-aabot sa amon Ginoo kakabay nga mag dire-diretso na ang pag-share sa iyong mga pulong kag kabay Ginoo nga buksiman ang pagunahuna kag tagipusoon sa mga nagapamati agod sila man makahangop sang imo nga pulong. Ikaw na Lord ang maalam sa amon nga mga bulaton sa gabi Ginoo. Kung wala ikaw Ginoo, wala gid ako sa kasarang sinitanan. Takos ka nga dayon kapasalamatan Ginoo, mangod sa kaayo kagatutom nimo sa amon. At tinitanan Lord nga balik ko sa imo. Nga may dako ang kadayawan, kapagpasalamat paagi sa imo anak nga si Jesus nga mon Ginoo. Amen. So sinasiling ko na ang aton verse nga pamalandungan aton nilingin kuha sa Manugwali Kapitulo 7 versikulo 3 nga nagasiling ang kasubo mas maayo pa sang sa kalipay tungod kay ang kasubo makapatadlong sa kabuhi isang tao. So muna siyang aton nga verse no nga pamalandungan kag diri magagikan ng tigulo sa aton nga topiko nga ang tigulo nga ang kasubo makahatag sing kaalam sa tao. So paano bala nga ang kasubo makahatag sing kaalam sa tao? Kag paano bala nga ang nga bala nga nangin maayo pa ang subo kay makapatadlong sa kabuhi isang tao? Tungod ko naton lang taon ang kasubo magahatag sang dako nga realization sa aton sa tao. Ilabi na gid kung ikaw, ako, kita makasumalang sang kasubo sa aton kabuhi. Kung ginalantaw lang naton in a positive way, tama ta sa ma-realize sa kabuhi naton. Nga kung natawa naton, for example, makadto ka sa isang lugar, nga may isa ka family nga nadulaan sang upod sa kabuhi or sang ilang pamilya nadulaan sila sang malapit sa ila abiyan man abi or kakilala nga mo ginang close sa ila. May isa ka bata nga tuman ginang iya kasubo kaya nagtaliwan na ang iya nga iloy. Hinabalang wala gid siya sang may nahatag. Wala gid siya sang may nabulig sang maayo pang iya nga iloy. Pero ang sakripisyo sini para sa iya bilang iloy, grabe.
So kung ikaw, ako nga nakakita sina, makapangunahuna ka man nga ano bala ang aton nga mahimo, ang mahaton nga mahimo sini. Ang ato nga hitabo naga-reflect sa aton nga makarealize kita kag mausi sa ata ang aton kaugalingon na kita gali may kasawayan man o kita gali may kakulangan man. So hulaton pa bala naton nga may mag-abot sa aton nga tion nga kasubong sina nga ang katapusan sina maghinunusol man lang kita. So tabala masiling nga may mga time gali nga may mahimo pa kita. So nga ang ginahulat pa nato no kay kitabi nga tao, kasami naton sige lang dasan lang pwede pa man na may sunod pa man. Sang ako nagtuon sang sini nga verse, sang ako nagpamalandong man sini, ako mismo sa akong kabuhi may nakita man ko nga realization sini nga siling ko ang mga bagay kaya syempre tao lang man ko mo tao lang kita mahilig kita sa pagsiling bila nga sige lang buwas lang na karon lang na. So may mga bagay nga or mahitabo nga angay hindi tapag himuon subong para sabi sa pag-share sa pulong sa Ginoo no masilin kita nga dasan ako ma-share kay ano pa man lawi pa man ang tion. So para bikon parehas ang kasubo nga magabot sa kabuhi nimo sa kabuhi naton ulihin ang tanan nga hindi ka nagali makashare sa pulong sa Ginoo. Parehas sabi sini nga kung ikaw nakaagom man sa mga kasubo sa kabuhi nimo nga ikaw, ako, kita, mayara kita sang katungdanan nga mag-share sang pulong sang Ginoo kung paano naton na napasa na kasubo sa kabuhi naton. Or pwede magani nga mayara mga instances gani nga makarealize man ang tao kung for example ang aton binga ginikanan nagsiling nga hindi ka makato sa motong lugar ha kay mapahama ka to karon basta tumatabo sa imo. So bilang bata nga masupakon ginasupak natin nga aton nga ginikanan kisa isog patagani mo mga mambatang abeda sila kay ako mo mano ya. So ang mga pagsaway sa aton amo na nagali ang kasi hindi ta ma-appreciate nga amo na nagali ang nagapugong nga malikawan ta ang mga hitabo sa kabuhi naton nga either makahatag sa aton sang kasubo o kun kita ang makahatag sang kasubo sa aton ginikanan. Di for example karon nagadto to be kita sa atong lugar tapos may ginamo may rambol nga wala ka man sang sala pero nadalahig ka didto kag worse pa ikaw ang nagnadula napatay ka. So nagbilin ka sang kasubo sa imong ginikanan nga kaya ba naman kita nga sa lugar sang kamatayon wala na sa paghinunusol or pwede man nga wala ka napatay pwede man nga nasa labat ka dito naglaba binatirohan ka naigo ka sang napnigo ka sang palupok nga sa pabinoto di mo kamot or tiil or nabulag ka or kung natabo sa imo nga na ba lang bisan na mapakapaghinunusol bisan na mapakapagpangasubo wala ka lang sa mamihimo nga ayhan kung gintuman mo lang gintuman na naton ang pagsaway sa aton ayhan wala natabo sa aton. So amo man na sa aton Ginoo kung ang aton Ginoo nag-aalaw gani sa aton sa mga subong sining mga hitabo ang kasubo ni ang kalisod ginaalaw na sang Ginoo sa aton para nga aton kabuhi aton matadlong amo na gani no nga ang kasubo makahatag sing kaalam sa tawo kag mas maayo pang kasubo sang sa kalipay kay ang kasubo makapatadlong sa kabuhi sang tawo nga kun naton lang ma-realize makita naton nga gin paagom kita sang amo sina para mamatyagan ta kag para maliwat naton ang aton nga mga ginahimo mayara man gani nga pasalamatan naton no nga may katabo sa kabuhi naton nga katagaan pa kita sang chance nga ikaduha na balang katagaan pa ta sang chance nga mahimo ta pa nga
mahimo ta pangaliwaton or pwede ta pa mahimunan ang aton nga mga dapat nga buluhaton, himuon naton. Sample B, may nagmasakit sa aton nga mga kilala or family, syempre masubuan ta, diba? Nabala nga dapat mag-spend kita sa panahon nga mag-upod ta sa ila. Kaya wala kabalo nga basi amo na nagali ang last nga makita ta sila. Basi amo na ang last nga makaupod ta sila. At least mapapatsag ta sa ila nga ara ta sa tupad nila. Kag ma-feel man nila nga ang aton nga presence upod nila. So damo sa mga hitabo sa kabuhi sang tao nga ang kasabo ginaalaw na sang Ginoo para makita naton kung ano bala ang dapat aton himuon kag kung anong yakaayo sa aton. Galing miyara sa aton binga kung makaangkon kita sang kasabo or sa kabudlayan, nagareklamo kita nga kita pa, nga ako pa, nga kadamo man sa amon, nga ako gidhaw, nga kunang tawa naton. May gusto nga ipalabot ang Ginoo nga lesson sa aton nga dapat naton makita. Nga first na balagani no, kung natawan mo diri sa Manugwali, Kapitulo 3, diri sa Manugwali 3 Manugwali 3 Manugwali Kapitulo 3 versikulo 11 ginambal diri nga kag initanan gitalana sang Dios nga matabo sa aton sa husto nga tion. Kinhatagan niya kita sang handom nga mahibaluan tang palaabuton pero hindi gid naton matungkad ang iya mga ginhimo halin sa umpisa asa sa katapusan. So amo na dapat lang tawo naton kung ano ang mga ginhimo sa atong Ginoo sa aton. Kaya ang tanan nga nagakatabo sa kabuhi naton natagna na sa aton nga Ginoo para sa aton. Ara lang sa tawo kung paano na niya ma-appreciate ang ginhimo sa Ginoo sa aton. Nga ako man, may naman ko experience nga grabe pa lang kasubuan ako, nilabi na gid sang time nga nagmasakit ko. Pero tungod kay nagabasa ko sang pulong sang Ginoo, dito ko nasapuan nga ang nagkakatabo sa kabuhi ko, may ginhatag siya nga lesson nga ginhimo ni sang Ginoo para sa akon. Tungod gusto niya pa ko nga maluwas sa ihan, gusto niya ko nga malikaw sa kuno pagid nga mga sa mga komplikasyon kung nanugid man. So pasalamatan ko nga ato nga mga natabo sa akon, ginalaw sa Ginoo sa akon kay siling ko na-realize ko man nga siguro kung ito natabo ay ko kabalo ko na naman ang masunod. Kag ako mismo daw kung nasa buwan man ko kati siling ko kumbaga kung sa tawhanon mga baladsyagon dako akawalan sa imo mo, pero siling ko iniging tugot sa Ginoo sa akon para ma-spare ko niya. Kag ako mismo sa time nga to nagambal ko nga sin ko Lord kung malampasan ko ni mapadayon ako sa pag-alagad sa imo. So ginhimo ko to nga sa gihapon nagpadayon ko sa pag-share sa iyang pulong bisan nga amo tong kasubo nga kun nga agyan nga nabudlayan pagani ko sa to, pero sa gihapon ang Ginoo nagtaganya ko sang kusog nga malampasan ko to tanan. So amo na ang kasubo naton nga ginaagyan kung natawon talang damo kita sang makuha nga mga lesson ngayon na bala nga kung matabo na sa aton or makita ta na sa iban, pwede naton nga malikawan, may mahimo kita nga pwede ta na hindi matabo sa aton. So ginapakita mo na sang Ginoo sa aton nga gusto niya makita naton nga kung pwede na siguro makamba siya nga huwag ipakita ko niya sa imo anak kaya gusto ko hindi ni matabo sa imo. So ara sa aton bilang tao kung paano naton ma-realize ang gusto nga ipahimo sang Ginoo sa aton, hindi ta pag ipaminsaron nga ginatag na sa aton kay para tagaan kita sang kabudlayan. Kabalo ko nga kung anak ka sa Ginoo, hindi man tanan
kalipay, kundi nga ginatugot man sa Ginoo nga matubang magkatasang mga kalisod para makita naton kung ano ang aton nga mahimo, kag para makita man sa Ginoo kung ano gid bala kadako sa aton nga pagtuo sa iya. Kay miara aton nga kung nagatubang na tagani sa mga pagdilaw or kalisod sa kabuhi naton, miara sa aton nga nagakadulaan sa paglaom, nagambal bala nga ay hindi nako nang surrender nako amo na iban, amo na ba nga kasami sa iban, pero hindi na gusto sa Ginoo nga himuon naton, kundi nga gusto niya nga magpalapit kita sa iya kag magpangayo sa bulig. So anong mahimo naton para malikawan naton ang nagakatabo sa kabuhi naton nga makapahamak sa aton? So mangin masunodon kita sa aton ginikanan, mangin masunodon kita sa aton nga Ginoo. Pareho lang na akon wala kita namati sa aton ginikanan, kung worse ang naagyan naton, mas worse pagid kung ang Ginoo na ang insupak naton. Hindi lang physical death ang aton nga maagyan, pati nga kamatayon man spiritual. Amo gani nga paginusol naton ara gid permi sa ulihi. So amo na nga kung gasupak ang aton nga ang aton nga ginikanan, pares lang nga supak ta man ang aton nga Ginoo. Amo na nga ginapaagom kita sa mga kasubo kag kalisod tungod ka gusto kita nga i-remind kagaara sa aton kung paano ta na i-take as challenge ano nga katabo sa kabuhi naton. Kay ako ang ginihimo ko sina ginpaagi ko sa pagpangamuyo kay kabalo ko na kung ako lang wala ko na sang ikasarang kung ako lang. So nagpangamuyo ko sa Ginoo kung ano akon nga himuon. So paano naton ipakita ang atong gugma sa atong kakilala, sa aton pamilya samtang ara pa sila? So paagi sa paghatag sang imo panahon sa ila, hindi lang sa kwarta or sa pag-spend time, kundi sa pag-spend time nga makaupod naton sila nga makipag-istorya sa ila or makipag-banding sa ila. Ilabi na sa atong ginikanan o kung sa bisan sinuman nga may kaangtanan sa aton. Kay muna ganino nga tandaan ta nga kung nag-aagom kita sa mga kasabo sa kabuhi naton, inayagi na pakita lang sa Ginoo nga ginabalance man niya kita nga hindi lang puro lang takalipay. Kinala ta magatubang sa mga kasubo para mabalaan ta kung bala di taas ta, kung bala dinasta nga aton nga kasarang, kung paano kita magpalapit sa aton nga Ginoo. Kay ginhambal diri sa Manugwali Kapitulo 7 versikulo 14, kung maayo ang imo kahimtangan magkalipay ka, pero kung ara ka sa kalisod dumduma nga ang Dios hindi lamang naghatag sa maayo nga kahimtangan kundi sang kalisod man. Gani hindi ta mahibaloan kung ano ang matabo sa palaabuton. So kanami kaya nga aton Ginoo nagaano man sa aton nga kung nala kita sa kasulhay i-grab tang ang oportunidad nga mahimo na ito natin nga pwede mahimo. For example, ara kita sa kasalayan, kung pwede natin nga i-share sa aton nga kaparehas ang aton nga mga naaguman. Sabi, hindi lang sa kwarta or sa pwede man sa panahon para sa ginambal ko kagina nga kay kinahanglan man sa aton nga mga kilala nga mag-spend kita sa aton oras sa ila nga way ta kabalo basi kung hindi ta na sila makita. Kag kung makaagom kita sang kalisod man, dumdumon ta nga wala kita ginsilutan sa aton Ginoo, kundi nga ginpakita na niya sa aton para magpanawag kita sa iya. Tungod kung natawa naton
sa sinibing nga tion ng mga tao nagkakalipat na sa aton nga Ginoo. Ang tao wala na nagapanawag sa aton nga Ginoo, kundi nga nagasalig na lang sila sa ilang ikasarang. Kung nantawon mo, natawan naton, wala kita sa mamihimo kung hindi sa aton nga Ginoo. Amon ano nga ako mismo nakatuon sa sininga verse nga ang kasubo kung aton lang ma-realize no, makahatag ituod sang kaalam sa tawo kag makapatadlong sa kabuhi isang tao. Kaya kung puro lang kita kalipay, isa na aton Ginoo malipatan ta na. Syempre mambal ka nga, why na ko sang pasalamatan, why na ko sang pangayuon, why na ko sang kinanglan. Kaya syempre ara na sa imo tanan ang kasulhay, ang katawhay sang kabuhi, halos perfect na tanan. Pero nalipat kita nga ara man tuon sa aton nga tanan, nalipat kita nga dapat aton nila nga ibalik sa aton nga Ginoo. Kaya nga aton nga pagbalik sa nga aton nga pagdayaw ka magpasalamat dako ina nga kalipay sa aton nga Ginoo. Nga tandaan naton ang anuman nga ari sa aton, ang kasulhay, ang katawhay sa kabuhi naton nga silintangan dito sa pangayoon, ini pwede na siya madula sa aton. Pero kung gamito naton ini ilabinagid sa pag-share sa aton nga isa kapareho, kagamito naton ang aton nga kasulhayan sa pag-share sa pulong sa Ginoo, sa pagbulig sa kung diin makita nga mga for example, meron kita mga sobra no, sa aton nga mga kwarta, pwede ta mag-share sa aton nga mga church kung diin kita nagasimba, sa aton nga mga kaupdanan. So makatag kita sang kalipay sa ila kag sa aton nga pag-share sa libre sa aton mga kaupdanan, kung kita mag-share sa ila, isugid tagid sa ilang ini blessings ang Ginoo sa aton. So muna nga pasalamatan naton kung makabatsa kita sang kalipay kakasubo, kay hindi mo pwede nga puro lang tanan kalipay, hindi mo pwede nga puro lang tanan kasubo, kundi nga balance ang aton Ginoo. Amo na kalami sa aton Ginoo sa aton, kay kung naraman kita sa kasubo, ara man siya gyapon nga comfort sa aton, wala siya nagapabaya sa aton. Wala gani nga gusto niya nga kung makabatsa kita sa mga kasubo, magpalapit kita sa iya paagi sa pagpangamuyo, sa pag-istorya naton sa iya. Kaya ang Ginoo, kung maghatag niya siya sa ato sang kasubo, sang kabudlayan, siya man naghatag sang sa aton sang solusyon kung para ta obrahon. Ang galing kung kisan di ta ma-appreciate ang solusyon naglatag sa Ginoo sa aton. So kabay pa no nga dumduman naton nga ang kasubo ang aton nga mga ginaagyan, gin paagi ni sang Ginoo sa aton para ma-realize naton kung ano kadako sang iya kung magkakaroon na kadako sang iya bala nga value para sa aton bilang iya mga iya nga kaalakan. Kay kung isa malipatan ta na bisan sa pagpasalamat na lang, bisan sa pangamuyo malipatan pa naton, hindi man gid ko ma-overwhelm ta sa kalipay. So ako bisan ako mismo magpasalamat kung makaagi ako sa mga kasubo kay kabalo ko nga ang Ginoo maghatag gid sinisang sabat sa akon, hindi man gid kung kita palapit nga sincero sa aton nga Ginoo. So tandaan naton nga ang kasubo hindi ta siya pag-i-take nga kabudlay, kundi nga i-take ta siya nga challenge para sa aton, ilabi na gid sa aton kabuhi nga mga bilang mga Kristohanon. I know mera sa aton nga nagapangatubang sang kasubo, sang kabudlay, sang kalisod, pero tandaan naton nga ini tanan ginhimo sang Ginoo sa aton tungod gusto niya nga makita nga kun bala ano kadako sa aton nga pagtuo sa iya, nga hindi lang sa hambal kundi nga dapat sa buhat naton. Kag dapat ibalik tagid sa yagyapon ang pagpasalamat tungod kung wala sa iya wala kita sa kasarang. Kaya bisan siniomi gani sang napatay ang iyang bana una, tapos napatay man ang iyang duha ka bata ang sunod-sunod, wala siya nagbaso sa Ginoo kundi nga naghambal siya nga Ginoo ang imo pagbuot amo ang matuman. So ginbaton niya
nga ang kasubo nga naagyan niya ginbato niya. Bisan si bitawo man siya nasubuan man siya, pero sa ulihi ang kasubo nga to nga naagyan ni Naomi nabuslas ang kalipay sa bulig sang iyang umagad nga amo to nagpabilin sa iya, kaya amo to ang naghawa sa iya sa kabigadohon tungod kadto syempre nakapamana sang manggara ng iyang umagad, gindala siya bilang pagkilala sa banang napatay sang iyang umagad niya bilang bata ni Naomi. So siya man nakaambit sang kalipay nga kaupod si Naomi. Kaupod si Ruth niya nga umagad. Nga ang kasubo ngayon naagyan ato tanan na bayluhan sang kalipay. Amo nakatandaan naton nga kinahanglan ta ng Ginoo sa kabuhi naton. Kinahanglan ta si Kristo sa kabuhi naton. Hindi aton kaya nga kita lang. Hindi ta kaya nga pangatubangon ang tanan kung sa aton lang ikasarang. Amo na nga ini pangagdagid sa aton no, nga wala kita sa iban nga palapitan kundi nga si Kristo gid lang. Ayhan mahambal siguro nagapamati, mahambal ka mo nga hapos lang maghambal sa amon kay hindi kami ang sa inyong lugar. Pero tandaan nato no, nga wala sa mga pagdilaw nga nag-abot sa inyo, nga wala man nag-abot sa iban. Pero sa gihapon ng Ginoo, may solusyon nga naka-ready sina nga para sa aton. Nga sa sakto nga panahon, yatag na niya sa aton kung kita ready na nga magbatan sina. So, as we end, magapangamuyo kita kagkabay nga may nakuha kita nga pagtulunan sa aton nga verse nga pamalandongan no, nga hindi lang tanan kasubo ang aton maagyan. Kagang kasubo ang kasubo nga aton nga ginaagyan, i-take ta ni siya nga challenge sa aton kung paano pa nga mangin strong ang aton nga pagtuo kag pagkapyot sa aton nga Ginoo. So let us pray. Father in heaven, Ginoo, salamat gid sa paghatag nimo sa akon Ginoo sang kayunan nga ma-share kong imo pulong kagkabay Ginoo nga hindi gid namon ni malipatan ang lesson nga imo ginbilin sa amon nga ano man nga kasubo nga amon nga mga ginaagyan ara ikaw nga nagaupod sa amon nga ang kasubo nga amon nga ginaagyan makahatag kabay pa makahatag ini sang realization sa amon nga ang amon mahimo sa buong himuon namon nga hindi nga susunod, hindi sa buwas nga kundi nga kung may mga bagay kami nga pwede pa man namon himuon, hopefully nga mahimo namon ni sa buong Ginoo, ilabi na sa pagpangalagad sa imo kag sa pag-share sa imo nga pulong sa mga tao sa kutob sa manambutan sang amon nga live sa hation nga kami mag-live na diri sa tingog sang kalawasan. Thank you man Ginoo sa mga sa kaalam nga ginahatag nimo sa amon nga naga-share sa inyong mga pulong Ginoo. Kabay ka ba mag-ubay sa amon nga mangin mabakod kami Ginoo nga kami mangin mapiladayonon sa gihapon sa pagsugid sa inyong mga pulong Ginoo. Kabay nga hindi kami makapatyag sang kataka sa pag-share sa imo nga pulong. Kay balo kami Ginoo nga malapad ang alanihon pero jutay lang ang manug-ani. Ginapangamuyo kung magino sa imo nga i-bless mo man sa gihapon ang mga magabiyo pa sa sining amon nga live pakamayo sila Ginoo tagay sila Ginoo sang ilang mga needs sa matag adlaw at tagay mas sila Ginoo sang good health Ginoo subong man sa pamilya ni Brother Vic at tagay mas sila Ginoo sang good health kag tagay mas sila Ginoo sang ilang needs sa kataadlaw subong man sa panimalay ni Brother Rome tagay mas siya Ginoo sang good health kag sang iyang mga needs sa kada adlaw. Subong man sa panimalay man ni Sister Alma, ikaw na malud ang maalam sa ila. Tagay mas lang Ginoo sang good health kag sang ilang mga needs sa matag adlaw Ginoo. Especially sa iyang bata nga si Rhea May, ubayi man siya Ginoo nga overcome niya Ginoo ang kabudlay sa iyang pag-eskwela. Kag kabay pa Ginoo nga yatag mo man siya Ginoo nga makapasar siya Ginoo sa exam nga pagkakwaon Ginoo. Bayi man siya Lord kag ikaw nakakita gid sang desire sang heart sang kada isa Ginoo. Kabay nga sa gihapon
Magapadayon kami Ginoo sa pagpangalagad sa imo. Hatagi lang kami Ginoo sa gihapon sa kabakot kakusog. Nga naman nga makapagtilaw, anuman nga mga pagtayo sa amon Ginoo, malampasan namon ni tanan Ginoo. Tungod kung wala ikaw, wala kami sa igo nga kasarang sa tanan Ginoo. Takos nga dayawon pasalamatan Ginoo. Bangod sa imo kaay katutom sa amon Ginoo. Ni tanan Lord, ginabalik ko sa imo nga may dako ang kadayawan kapag pasalamat. Paagi sa imo bugtong anak kasi Jesus nga amon Ginoo. Amen. Okay. So, madamo gid nga salamat Sister Joy sa mensahe sa aton nga Ginoo subong gabi. So, madamo man nga salamat sa tanan nga mga naga-view sa aton nga tingog sang kaluwasan. So, padayon lang gid kita no sa pagpamati sa pulong sa aton nga Ginoo. Kay ang tao hindi gid mabuhi sa tinapay lang kundi sa pulong man sa aton nga Ginoo. So madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi sa tanan.